Nagpasaka sang kaso nga qualified human trafficking ang National Bureau of Investigation o kun NBI batok sa anak kalusugan party list representative nga si Mike Defensor sa iya asawa nga si Julie Rose Defensor kag duha nila ga mga kabataan. Ini ang may kaangtanan sa raid nga ginpatigayon sa isa ka KTV bar kag hotel sa Pasig City sang Abril. Sunod sa NBI, nadiskobrehan sang mga investigador ang isa ka ginatago nga alagyan nga nagakonektar sa KTV bar kag hotel nga ginapatihan nga ginagamit sa pagsaylo sang mga biktima. Sa matandaan, kapin sa 50 ka mga kababainhan ang naluwas sa anay operasyon sa mga bar kag hotel. Nagwa man ang alegasyon sang human trafficking, sexual exploitation kag hindi maayong estado sang amo nga trabaho. Ginpasaka ang reklamo sa Pasig City Prosecutor's Office sa kahapon nga adlaw kag ginpanginwala naman ni Mike Defensor ang mga akusasyon kag ginapahayag nga wala sang mabakod nga ebidensya batok sa iya kag sa iya nga pamilya. Sunod sa iya, may motibo nga politikal ang kaso. Una naman nga ginpanginwala sang iya asawa ang mga alegasyon kag gintawag ini nga wala sang basihan kag gabahin sang ginatawag nila nga padayon nga pagpangharas sa ila pamilya.